Kag sa good vibes, dahon sang serisa ginhimo nga chips. Ining ginapabugal nga produkto sing isa ka chef sa Banwa San Isabela, Negros Occidental. May report si Romeo Subaldo. Ang sarisa, ang makita bisan diin lang pero nakahibalo kamo bala nga ang dahon sini ang pwede mahimo nga chips. Crispy sarisa chips. Ini ang produkto ni Chef Mayseline Puentespina sa Banwa San Isabela. Sa tuanay, ang mismo nga bunga ang ginahimo niya nga ingredients sa filling sang iya nga cake, pero bangod nagakaubos ang bunga, nagpamensar siya nga testingan niya man kung ano ang pwede mahimo sa dahon sini. Ginhambalan siya sang iya nga iloy, nga sang una, ginagamit ini nga bulong sa mga katigulangan. Nagbagyo, Odette, tapos nagkalatumba ang mga sarisa. So, amo to after nagtanom ko, kay para may source ko bala sang fruits sang sarisa. Kaso lang, everyday, ang mother ko, ginapuksi niya ang bunga, ginakaon niya. Tiyambal ko siya nga, mother, ako na siya ya. Kay sin ko gina-develop ko na new product. Tiyambal niya sa akon niya, ara na lang imong dahon. Siling ko, anon ko na yung dahon. Siling ko, ginakaon na siya how. Siling nga, wala ka kabalong nga ginagamit na siya kuno as bulong sang una sang lola ko. Makawalo man siya ka beses nga nagtesting antes niya ini na perfect. Manipis nga crispy ang texture. Nagaragumo. Hindi ka makauntat kaon kung masuguran mo na kaon. Good chips. No. Tamat to. Okay. Kanamis ang trabaho ko. Cheese. Sobrang mapinsal na sarisa siya ganun. Mula daon. Matapos tinuan ang mga dahon, ginapamala niya ini. Ginasawsaw sa batter, gina-deep fry. May certain nga temperature nga kinahanglan para ma-achieve ang crispiness. Kag dapat, hindi man madugayan sa kalaha para hindi mabatok. Kag, matapos maprito, amo siniyang itsura niya. Pwede na siya makaon. I-dip mo lang sa garlic mayo, malingaw ka na kaon. Kag may mga flavors man siya, halin sa cheese, barbecue kag sour cream. Kag ang pagbutang sang flavoring mauti nga proseso, ginaisa-isa brush sa mga dahon ang mismo nga flavoring. Okay, at first do ka medyo damol bala sa batter nga nahimo ko. So do something do hindi siya namit kaunon do ka more ang do masaboran mo do ka flour do mo na bala. So sige kada gamix dagdag bawas hasta nga na perfect ko siya nga kinanglan mo ni siyang gusto ko nga consistency bala sang batter nga hindi siya tama ka damol, hindi mo tama ka nipis, tsaktuhan lang gid siya. Bukod sang manamit, makalilingaw nga crispy sarisa chips, ginkilala ini bilang Most Unique Product sa food category sa First Pilak Awards sa Negros Occidental Producers. Sa subong, sa Renzel's Kitchen sa Isabela palang ini mabakal. Isa ini sa mga produkto nga dalo ni Chef sa Glorieta sa Makati para sa Negros Trade Fair sa September 26 tubtob sa October 1. Plano niya man nga ibaligya man ini soon sa Bacolod City.